Ginkalipay ni Iloilo City Councilor Nene de la Liana ang pagpirma na ni Mayor Raisa Treñas sa healthcare Proxicard ordinance nga gin-author sang among nga konsehal. Sa interview sa Bombo Radio kay de la Liana, yagin pahayag nga pamaagi sa sini nga ordinance sa mahatagan sang kahigayunan ang isa ka individual nga makapili sang iya ginasaligan nga tawo agud nga makadesisyon para sa iya sa tion sang emerhensya kung sa diin hindi siya makahimo sang desisyon para sa iya kaugalingon. Ini nga ordinansa ang nadihon kasunod sa ginpatigayon sini nga pagsinapol kaupod ang mga personnel sang healthcare facilities nga nagpalabot sang ila isa sa nagapanguna nga problema nga wala sila sang sarang makontak nga individual nga malapit sa pasyente kung kinahanglanon. Sunuman sa iya nga labigid nga makabenepisyo diri ang mga miyembro sang LGBTQIA+ community nga masami ginapili gid nga trusted person ang ilang nga mga partner. Dugang paniya nga isa ang Iloilo City sa 3 ka mga syudad sa bilog nga pungsod nga nagpatumana sa among nga ordinansa. Nasad sa ordinance nga ang kwalipikado nga individual nga magkuha sang healthcare proxy card amo ang wala sang kapasidad nga magdesisyon para sa ila kaugalingon, nagaisahanon kag wala sang immediate family member nga magarepresentar sa ila pananglitan may emerhensya o kon hospitalization kag mga miyembro sang LGBTQIA+ community nga luyag i-appoint ang ila partner bilang ila nga healthcare agent. Lipay gid ako kay napirmahan na ang aton nga right to care card ordinance. Ini siya nga ordinansya nagahatag sang right sa mga proxy na mag-doso or mag-ubra sang medical emergency decision on your behalf. Ginpatawag ko ang mga healthcare facilities kag ang number one nga problema nila sang ilang social service unit nga in kaso may emergency bala yawan sila kapangita kakontak kung sino ila tawgan sino storyaho nila para mag-ubra sang medical decision para sa pasyente. Kumiara na sa kita sang care card, mas scannable na siya, makita na kung sino ang ginimo nga ginbutang dira. Si Councilor Nene de la Liana.